Okay, so sunod lang siguro sa iyang ikaduha nga bahanon. Okay daw may date pa niya sa subong hapon. Okay, magbalik siya kada Domingo. Okay, tilapit mo ng Barangay Hardy na. Iya, kaduha nga pagambahon, ang mabugnaw nga pulong. Okay, once again, palakpakan naton si kagrupong Edgar Diaz ang Barangay Hardy, Dumangas. Akon nga papel bilang ginikana, katamis ka pait nga pasimpalada, kapritso sang anak ni nahingabuna, kag napabugal pa sa mga kaabyana. Maayo man tani ang paggusto-gusto, kay dili ka batyag tawag nga pigado. Apang kun mabuyo sa madamo nga bisyo, halos naton kadton ang aton nga siko. Dapat gibingatam dun sa mga kabataan ang pagsakripisyo sa mga ginikana. Kung anong trahedya na pakigbatuan, lamang mapaagom mga kadunggana. Sing o gibala ang dapat masulon, kung ang mga anak na gumaling na pason, mabugnaw nga pulong among magaubay, kag ang pagpahangop sang iloy kag amay. Mabugnaw nga pulong among magaubay, kag ang pagpahangop sang iloy kag amay. Maraming salamat. Short FM. Okay, salamat, Ged. Kagrupong Edgar Diaz ang Barangay Hardy, Dumangas ang mabugnaw nga pulong. Okay, so mangin sukin naton siya kada Domingo sa aton nga Harana Live.